Ginkompirma sa Department of Energy nga mag-abot na sa masunod nga semana ang 250,000 tubtob 300,000 nga barrels ang krudo nga gin-order sang Pilipinas. Wala gin sa publiko sang ahensya kundi ini halin na pangginkompirma nga halin ini sa isa ka pungsod sa Southeast Asia. Sunod kay Energy Secretary Sharon Garin, kabay ini sang tikang sang gobyerno agod nga mabuligan ang pribado nga oil firms nga magbakal sang dugang nga supply sang langis. Para yun pa sa iyang paninguha nga may kuhaan pa sang supply pagi sa government-to-government transactions apang magagasto among pribado nga mga oil companies. Ini nga amaw na makaigo lamang para sa duwa ka adlaw apang sunod kay Garin. Siguro nila nga mag-cover sang supply pati ang bilog nga Mayo. Sandig sa nauna nga 3 ka trading days sa world market yareng posible nga isaka sa preso sang produktong petrolyo sa masunod nga semana. Sa diesel, 7 pesos ang pwede nga idugang sa kada litro. Sa liwat, 7 pesos ang pwede idugang sa kada litro. Sa gasolina, 5 ka pesos ang pwede idugang sa kada litro. Sa kerosene kung sa gasolina liwat, 5 pesos ang pwede isaka sa kada litro. Samtang sa kerosene, 10 pesos o kung 10 ka pesos ang pwede idugang sa kada litro. Sa liwa sa kerosene, 10 pesos ang pwede idugang sa presos ang kada litro. May nabilin pa nga duwa ka trading days nga posible magbuhin o kung posible nga magdugang sa price adjustments.